What is His Life Ministries? His Life Ministries is a Jesus-centered and Bible-based church composed of the networks of children, youth, men and women, committed to glorify God and make disciples. Our process. Win, bringing the lost to a salvation relationship with Jesus Christ. Each one, reach one. Bond, consolidating believers into the church family for victorious Christian living. Each one, build one. Train, equipping disciples in the vision and values of His Life Ministries. Each one, teach one. Send, releasing servant leaders to multiply small groups and launch churches to reach the multitudes. Each one, lead one. His Life Ministries, glorify God and make disciples. Five reasons to join a life group. Relationships. A life group gives you a chance to build deeper friendships. Learning the Word of God. In life groups, it provides time for one-on-one discussion. Opportunity to serve others. A life group gives you the chance to bear others' burdens, serve their needs, and step out beyond your own issues. Place to invite friends. Life groups are a natural place to invite friends and family. Discipleship, like the New Testament. When you are in a life group, you are following the New Testament pattern of discipleship. Acts chapter 2, verses 42 to 47. Good morning! Maayong aga sa tanan. Hallelujah! Maayong aga sa mga ari diri sa His Life. Maayong aga man sa tagpalamati through DYVS kag sa mga nagalantaw through Facebook Live. Welcome! Good, welcome to His Life where imperfect people are perfectly welcome. Ari naman kita para magdayaw, magpasalamat, magsimba sa aton Diyos. Amen? Hallelujah. So,
Dayaw kita sa Ginoo kag magapasalamat kita. Mayara ako basahon sa Salmo 103. Ang hambal diri, mabinalakon siya kag maluluyon. Mahigugmaon siya kag indi dali maakig. Wala nagapadayon ang iya pagsabdong. Kag indi permanente ang iya kaakig. Wala niya kita ginsilutan sang nagakabagay sa aton mga sala. Wala siya nagbalos sa aton suno sa aton mga kalautan. Kay subo nga dako ang distansya sang langit sa duta, dako man ang iya paghigugma sa mga nagatahod sa iya. Subo nga malayo ang sidlangan sa nakatundan, malayo man ang pagseparar niya sang mga aton mga sala sa aton. Subo nga ang amay maluluyon sa iya mga anak, ang Ginoo maluluyon man sa mga nagatahod sa iya. Kay nahibaluan niya kung paano kita ginhimo. Ginadumdum niya nga ginhimo kita halin sa duta. Kita nga mga tawo, ang aton kabuhi pareho sa hilamon. Nagauswag kita pareho sa nagalambo nga bulak sa latagon. Dayon, nagahuyop ang hangin sa sini nga bulak, kag nadula ini, kag indi na makita. Pero wala sing katapusan ang gugma sang Ginoo sa mga nagatahod sa iya, sa mga nagatuman sang iya kasugtanan, kag sa mga nagadumdum sa pagtuman sang iya mga sugo, kag ang iya mataro nga ginahimo, magapadayon sa iya mga kaliwat. Abi palakpakan ta ang Ginoo. Hallelujah. Grabe ang pagpalangga sang Ginoo sa aton. Tanan nga gina-enjoy ta sa kabuhi. Ang protection, mga bugay, mga blessings, mga success ta sa life, ang aton ginakaon, aton ginaistaran, halina tanan sa Ginoo. Hallelujah. Magatindog kita, aton dayawan ng aton Diyos. Magpangamuyo kita, amay namon sa langit, salamat gid sa sining bago nga kabuhi nga ginhatag mo sa amon. Salamat gid sa imo grasya, kag sang imo pagpalangga nga wala sing katapusan para sa amon. Salamat gid kay kilala mo kami, naibaluan mo ang tanan sa amon. Kag ginputos mo kami sang imo nga paghigugma. Ginoo subong amon ka ginadayaw, amon ka ginaamba, amon ka ginasimba, amon ka ginapasalamatan sa tanan Ginoo nga kaayo nga ginhatag mo sa amon. Salamat kay wala mo kami ginabuy-an sa kabuhi. Hallelujah. Palakpak kita. In Jesus' name. In Jesus' name. Kanta kita. Pasalamati ang aton Diyos, ugma niya wala katapusan. Maayo siya kaglabaw sa tanan, ugma niya wala katapusan. Magkanta, magkanta, magdayaw, magdayaw. Ang Diyos naton matuto, ang Diyos naton malikon, ang Diyos kaupod naton ini magapada. Ang Diyos naton natuto, ang Diyos naton malikon, ang Diyos kaupod naton ini magapadayon, padayon. Makagalaho mang iyak mo, ugma niya wala katapusan. Sa ining bag-o nga kabuhi, ugma niya wala katapusan. Magkanta, magkanta, magkanta kita, magdayaw, magdayaw. Ang Diyos naton matuton, ang Diyos naton malikon, ang Diyos kaupod naton ini magapadayon. Ang Diyos naton matutong, ang Diyos naton malikon,
Diyos kaupod naton, ini magapadayon, sa pagbutlak hasta pagtanod sang adlaw, sa pagbutlak hasta pagtanod sang adlaw, umanya wala katapusan, sa grasya sang Diyos magapadayon kita, umanya wala katapusan, magkanta, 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 magdaya, magdaya, ang Diyos naton matuton, ang Diyos naton malikon, ang Diyos kaupod naton, ini magapadayon, ang Diyos naton matuton, ang Diyos naton malikon, ang Diyos kaupod naton, ini magapadayon, kabalo ka mo, bala ka mo, maagugman niya, wala katapusan. Gugman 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 niya, wala katapusan. Magkanta! Magkanta, magkanta, magdaya, magdaya, ang Diyos naton matuton, ang Diyos naton nalikon, ang Diyos kaupod naton, ini magapadayon, ang Diyos naton matuton, ang Diyos naton nalikon, ang Diyos kaupod naton, ini magapadayon, padayon. Palakpakan ng Diyos. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Thank you. Kristo akong sa landigan, sa imo maging maligon ako. Kristo akong sa landigan, ako masalig sa imo pulong, ako masalig sa imo pulong. Kristo, Kristo akong sa landigan, sa imo maging maligon ako. Kristo akong sa landigan, ako masalig sa imo pulong, ako masalig sa imo pulong. Ako may paglaom, O may paglaom, ako may wasdam lang, o may wasdam lang. ang Diyos may tuyo sa akon. Inipat o, Kristo akong sa landigan, sa imo maging maligon ako. Kristo akong sa landigan, ako masalig sa imo pulong, ako masalig sa imo pulong. Pulong mo matuturo, Tulong mo maturo, makagagahon, makagagawa. ang Diyos nagluwas ako. Diyos nagluwas akon. Inipat o, Kristo akong sa landigan, sa imo maging maligon ako. Kristo akong sa landigan, ako masalig sa imo pulong, ako masalig sa imo pulong, ako masalig sa imo pulong, ako masalig sa imo pulong. Palakpakan ta ang Diyos. Sa imo kami nagasande, Ginoo, kay ikaw mabakod, ikaw gamhanan, sa imo kami
nagadepende Ginoo adlaw-adlaw. Ang amon kabuhi Ginoo ginasalig namon sa imo. Kay kung kami lang Lord, hindi namon kaya. Ang amon kusog nagahalin sa imo. Gakalampasan namon ang mga pagtilaw sa kabuhi. Kay tungod ka upod ka namon. Salamat kay imo kami. Kag imo promisa nga hindi mo kami pagbayaan. Miski ano kabudlay, miski ang kapigaduhon, miski ang kamatayon, hindi Lord makabulag sa imo. Hindi makabulag Ginoo sa imo pagpalangga. Salamat Ginoo kay ikaw para sa amon. Kapalapit sa imo, imong nga promisa, ginakaptan ko. Sa imo, akog makakabuhi ko. Imo ako ginpili para sa imo. Kag subong, ikaw ginadayaw ko sing bugos. Natagi pusoon ko dunggaan. Akon nga handom makilala ka. Sa imo ako magasimba angay apasidunggan kadayawon kagigugmaon o akon Diyos. Sa imo ako Hari ko, kapalapit sa imo, imo nga promisa, ginakaptan ko. Sa imo, ang gugmakan kabuhi ko, imo ako ginpili para sa imo. Kagsubong, ikaw ginadayaw ko sing bugos. Nagtagi pusoon ko dunggaan. Akong nahando makilala ka. Sa imo ako magasimba angay napasidunggan ka dayawon kagigugnaon o akon Diyos. Sa imo ako Ambala ang Diyos, sa imo ako Diyos. Sa imo ako na ginakumpisar, akong ginadeklara sa akon ugalingon na imo ako Ginoo. Kagsubong, ikaw ginadayaw ko sing bugos. Natagi pusoon ko dunggaan. Akon nga handog makilala ka. Sa imo ako magasimba angay napasidunggan ka dayawon kagigugnaon
sa imo. Sa imo ako. Sa imo ako. Sa imo ako. Sa imo ako. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maaga sa tanan, ari naman kita subong sa sininga lugar, subong Domingo, kag maayo gid nga adlaw sa pagdayaw sa Dios, sa pagsimba, sa paghatag sang natungdan nga samba sa iya. So sa sininga aga, preparar nato ato tagipusoon, prepare our hearts. Prepare nato na huna-huna ang bugos naton nga pagkatawo para lang sa aton Ginoo. Sige, mga ngamuyo kita, amay namon sa langit, salamat gid Ginoo. Ari naman kami subong sa tubangan mo. Nga ginahalad namon ang amon kabuhi, ginahalad namon ang amon panguna-huna, ang amon mga binuhatan, Lord, para lang gid sa imo Ginoo. Kay ikaw ang amon Diyos, ikaw ang amon Ginoo, ikaw ang amon kabuhi, nga maghatag sa amon kusog sa pagpadayon sa sining nga kinabuhi. Salamat gid, initanan ginapangayo namon sa ngalan sa amon Ginoo kag Dios nga si Kristo Jesus kag tanan magasinggit. Amen, amen, amen. Palakpakan tang Ginoo. Sige, maglingkod kita. Again, we would like to welcome you. Ginaabi-abi ko gid kamo tanan. Labi na sa tanaw sa Facebook Live, sa YouTube channel, kag sa gapamati sa radyo. Welcome gid. Ari kita diri subong sa His Life Ministries, 10 a.m. Ilonggo or Hiligaynon service, Sunday worship experience. Nga tanan nga mga hindi perpekto, gina-welcome gid sa sining nga lugar. So kung ikaw hindi ka perpekto, dali diri. Kay ang Ginoo naton ang mahimo sa imo nga perpekto. Amen? Amen. So sa sining aga magapadayon kita sa aton series nga ginatawag naton Endure, no? Endure, pagpadayon, pagsigi sa kinabuhi. Kaginkuha ini sa ikaduha nga Timothy, balik. 2 Timothy Kapitulo 4, versikulo 5, tub 8, no? Kag ini nagahambal, paano kita kita magpadayon hasta sa katapusan. Buti nga nun, hindi kita maglain, magluib sa Ginoo. Okay? Sige. Okay, sa sininga aga, ang aton versikulo ang topiko naton sininga aga ginkuha sa 2 Timothy, si kaduha nga Timoteo, kapitulo 4, versikulo 8, no? Sa English lang, basahan ko lang sa English, no? And not only to me, but also to all who have longed for His appearing. So gahambal diri si Paul kay Timothy, may ginapaabot sila. Ang ila tagipusoon may ginapaabot nga may isa ka tao or Diyos nga maabot. Amo ni longing for His appearing. Okay, mabalik kita sa background. Kabalo bala kamo nga ang Bible, ang pulong sang Diyos, nagahambal. Sangin siguran pa, 2,000 years ago. Gahambal dito, even sila ni Paul gahambal. Kagina-expect nila nga maabot na si Kristo Jesus during the time. Nag-abot diri ang aton Ginoo, si Jesus Christ, first coming, ang una niya nga pag-abot, no? Tawag nato na first coming. Isa siya ka bata, no? Ginbutang sa pasungan, tama ba lang term ko? Pasungan, no? Nagpakaubos ang aton Ginoo. Nag-abot siya diri, grabe gid ang sitwasyon. Maayo pagani siguro kay kita kalabanan sa aton na tawo sa ospital or sa balay, no? May atop ang aton Ginoo wala.
Upod niya pa, mga sapat. Kaginbutang lang siya, hindi sa crib, kundi sa pasungan, ang kalanaan sang mga sapat. Grabe nga pagpaubos sa aton Ginoo. Amo ina ang first coming, ang pag-abot sa aton Ginoo. 2,000 years ago. And then, i-elaborate ko later nga ang nag-abot siya first coming. Okay, now, may argi ginatawag kita nga second coming. Okay? Ikaduha nga pag-abot sa aton Kristo Jesus. In bodily form, hindi nga spiritual. Okay? So, maabot siya liwat. Nami, no? Para sa aton, nami na. Kaya nakapreparar kita sa iya pag-abot, pagbalik. Next. Okay. So, in the meantime, wala pa siya nag-abot. Anong buhaton ta? Ginatawag kita tanan, we are called to live by grace. Pangabuhi sa grasya sa Ginoo. Pasalamat adlaw-adlaw. Pinaagi sa pagtuo through faith. Amo ina mga buhi di sa kalibutan. Pangabuhi because of everything. Itong prayer kay ina sa aton brother si Bon, everything is by grace, sa grasya sa Ginoo. So kita dapat, we are to live by faith. By grace through faith. Okay? Kaysang ginbaton naton si Kristo Jesus, pinagi sa pagtuo, ginatawag kita sa kabuhi, sang grasya sa Ginoo. Tanan sa iya. Hindi magsalig sa aton kagalingon, hindi magsalig sa aton nga abilidad, hindi magsalig sa aton kwartas, hindi magsalig sa aton nga pamilya, sa aton koneksyon, kundi magasalig kita pinaagi sa aton Kristo, aton Ginoo nga si Jesus Christ. Kag sambal ni Paul, ni San Pablo, no? Bago siya napatay, gin-remind niya si Timoteo, nga magpadayon sa kinabuhi sa sining kalibutan. Mag-persevere, magsigi lang kabuhi, maski ano kabudlay. Nga daw bala, nag-compete ka through a race before Him. No? Ihambal ang pulong sa Ginoo. Incidentally, gali, sininga Sunday, gina-celebrate natin Mission Sunday. Later on, i-elaborate na kung ano bala ining Mission Sunday, no? Kag magpakaubos, mangin steadfast, mangin mabakod, pinaagi sa grasya sa Ginoo, pinaagi sa aton pagtuo. Nga kay ginahulat, mga utod, Aryo, ginahulat naton ang pag-abot na naman sa aton Ginoo. Maabot siya, mga utod, maabot siya. Sure gid na iya. 1,001%. Ang problema, wala ta ka kabalo kung saan o siya maabot. Ano pa nga aton tagipusoon, subong pa lang, preparado na. Hindi ka mag-prepare buwas. Hindi ka mag-preparar next week. Subong i-preparar ang imo nga, tagipusoon as if maabot ang aton Kristo. Paminsara, bala mag-abot bidiri ang aton nga presidente or si Mayor, Mayor Bing na lang. Di bala nagapreparar kita, galimpyo kita, limpyo naton ugsaran, nagabisti kita sang maayo. Ang preparasyon nga ginatawag sa aton sa pag-abot sa aton Ginoo, ang aton tagipusoon. Okay? Limpyo higi din na adlaw-adlaw, kay wala kita kabalo kung saan o siya maabot. Next. Nga we will be rewarded. May padya kita, mga utod. Padyaan kita sa aton Ginoo, sa aton hinimuan, pinaagi sa pagsunod through obedience sa siya pulong. Padayon lang. Endure. Ang mga niya atong topic, endure. Ang endure, ano spelling sa endure? Hindi. Faithfulness. Mangin mabakod. Okay? Faithful. Mangin matutom. Hindi pag-ibitray ang imo nga pagtuo. Sa maski ano diri sa kalibutan, maski sa kwarta, maski sa kahadlok, no? Kalabanan sa aton, ginabaylo naton ang aton pagtuo sa kahadlok. Fear. Tuod na. Kung ikaw may ginakahadlokan, kung kisa ang imo nga pagtuo katabog sa bintana. Hindi ina pagtuo, mga utod. Kaya ang pagtuo ginatistingan ina sang Ginoo mo. Ang imo pagtuo, ginatistingan ina, pinaagi sa mga trials
and struggles and problems, kag mga sitwasyon naton sa kinabuhi. Nga mangin matatag kita, mangin mabakod, wala gakurog ang imo tuhod. Maski ano pa nakaladlukan, maski sa COVID pa na. Hindi maghadlok. Maski sa kamatayon. Okay, Aryo. Nga kay ang kamatayon na overcome na sang aton Ginoo nga si Jesus Christ. He overcome death, hell, and the grave. Hambal sa Bible. So, hindi magkahadlok kung ikaw, ara ka sa kay Kristo Jesus, hindi magkahadlok maski kamatayon. Tuod na, kinahanglan mangin real na sa imo. Do not be afraid. Kaya hambal gan isang Ginoo, do not be afraid that for the one who kills the body, ang inapatay alawas, but be afraid of the one who kills not only the body, inapatay ang lawas, but pati ang imo kalag. Kaladlukan, no? So, sino na? Aton Ginoo. We will all stand before the judgment seat of Christ. May ara kita judgment, tambal ganin ni Paul, out of the body, for we live once, or we die once, and then we all stand before judgment. Maatubang kita sa Ginoo naton, judgment. Sa aton yang mga ara sa kay Kristo, hindi magkadlok because you will stand before God in judgment kung pila ang imo padya nga mabaton. Nakuha nyo? Your judgment will not be hindi punishment, kundi padya, reward. Ang munang bema seat of Christ. Pero ang padya naton, it's not rewarded with gold, silver, lain niya ang aton nga padya. Although the Bible says that we will be rewarded with gold, silver, and other precious stones, but it is a symbolism of what we will receive. Anong mabato naton? Nga wala pa naton ma-imagine. Kay nagkabuhi kita diri, pinaagi sa grasya, pinaagi sa bugay, sa Ginoo, pinaagi sa pagtuo. We live by grace through faith. Nandaan nyo ginahang term, nagapangabuhi ka by grace through faith. Every day, every aspect of your life, hindi gid pagdulaa ang faith nga factor. Because only by faith will we please God. Mangin man mahamot ka sa Ginoo sa imo pagtuo. Amo nang gusto niya, hindi gid pagdulaan na. Next. Watch with eagerness the soon return of the Lord Jesus Christ. The Bible clearly, ang bulong sang Ginoo, naghahambal, gid klaro, gid nga mabalik, gid siya liwat. Ang problema, wala ta mabalaan kung saan doon. Not even Jesus Christ, even ang aton Ginoong Jesus, wala kabalo kung saan o siya mabalik. But, sino lang kabalo? God the Father. Ang God the Father lang mambal, sige, balik na, anak ko. Kuhaan ng sino ko sa imo. Mabalik siya para kuhaon niya kita. Amen. Namian ka mo? Wala ka mo na namian now. Wala na problema, wala na katigulangon. Ang imong mga unto, mangin kompleto na. Sino din kompleto unto? Kompleto unto nila ni Bon. Dito sa langit, wala pa imperfection, wala ka na bukay, wala ka na kurinot. Tinga sagi, patapadayon, diri man. Ang aton diri, ang purpose na lang, nga magsigi kita, because of the reward we will receive, because ang aton padya. Amo na nga gasigi kita diri, nagasakripisyo kita, no? Nagasigi kita kinabuhi diri. Kay ginapaabot naton ang aton padya sa langit as we with eager anticipation ginapaabot, ginakuan mo, Lord, maabot ka na. Pareho man bala may isa ko kaingod lang namon, no? Ang yabata ato sa abroad, OFW. But because of the pandemic, because ng pandemya, wala ka balik dayon. Na stranded. I think in Dubai ito, sa Middle East. So for how many, I think nakaabot naman almost 1 year ang bata niya. Supposed to be mabalik na, no? Last year, pero wala ka balik because of the pandemic, nag-lockdown. Ang natabo, nag-alaom gid siya nga makabook sa aeroplano, sa airplane, kag makalupad. So ang iyang expectation balang ang bata iya makabook sang airplane, makasakay kag makabalik diri sa Pilipinas.
amo na ang nakuha niyong feeling? No, ang feeling mo nga may ginapaabot kang bata ko mabalik na. Salamat. Amo na ang aton nga anticipation. Ang aton Ginoo mabalik na. Dali na Lord, dali na. Kari na diri. Abot na Ginoo Hesus. Kuhaan na kami. And also Paul reminds us that there is laid up in heaven a crown of righteousness. Ang topic ta last week, no? Ang padya naton, korona sang pagkamaayo, sang pagkamatarong. Para ano nga padya ini? Kay like for example, sa Olympics ang padya may gold, may silver, may bronze, no? Because sa mga different events. So kita nagdaog kita sa weightlifting, sa boxing, no? Ang crown of righteousness ginahatag ini sa mga tumuluo nga nagapaabot sa pagbalik sa aton Kristo Jesus, ang second coming niya. Those who love His appearing, He will appear again. Hindi na ako magpadayon kung paano siya malaba kita. But there may anticipation sa aton tagipusoon nga mabalik na nga aton Ginoo. Kag amo inang nagahatag sa aton sang paglaom nga magsigi kabuhi diri. Wala kitaya nga naga-experience depression. Tandain nyo na mga utod, kay sang pandemya, sang na-lockdown, damo ko kilala nga nag-undergo depression. Ano ning depression man? Sino na sa inyo kagi depression di? Wala pagid. Kay tungod ara, ang paglaom nyo ara si Jesus. Ang depression, nag-aabot lang ini sa isa katawo kung wala sang paglaom, wala hope. Wala na pag-asa, pagka nabuhi. Wala na lang. Ano na lang ko di, hulat na lang ko. So you feel down, you feel negative. Tanan nga negative emotion ara sa imo. Depressed ka na, wala ka na gana mabuhi. Muna, depression. I think may kilala ka mga tao nga mo sina. Nga na-experience ng depression sa sininga pandemya. Common ina. Ang iban gani, may nabatian ko sa Manila, nag-commit sang suicide. Wala paglaom. Pero kitaya hindi tagid na iya paghimuon, ha? Kitaya may paglaom, gid. Maski ano pang aton nga gina-experience subo nga tinion. So ano ba na ini ang second coming ni Jesus Christ? What is this second coming, no? Ang second coming ni Jesus Christ, ang pag-asa naton sa tanan ng mga tumuluo, mga believers, nga si Jesus Christ is in control of everything. Kalabanan, blada, mo kilala ang mga Kristiyano, makabati lang gani isang time ni Yolanda, isang tanan nga atong baha sa Indonesia. Abi nila, ang Ginoo wala na control sa kalibutan. No? Abi, nano na lang ni kalibutan. Ano na to? May bagyo, may baha, may sunog, may nano. Lord, din ka na, Lord. Muna ko kalabanan, question. Do not for a second, no? Hindi, maski isa ka segundo magduda nga ang Ginoo na dulaan sa control. Tanan ini ara sa iya plano. Only He allows these things. Ina-allow niya ini because of His wisdom. May ginapagwa siya nga fruit sa iya mga pinili. That is why He gina-allow ining kalatabo. May ginapangita siya nga prutas nga sa imo bla, may ipagwa ka. Nakuha nyo? There is something in you nga ang reaction mo, positive palagi. Ang pagtuo mo ara gyapon sa Ginoo. Sang pag-abot ni Jesus Christ in His first coming, sang una nga pag-abot, hambal ko kay na ara siya sa isa ka lapsag, ginbutang siya sa isa ka pasungan, no? Sa Bethlehem. Ini nga sitwasyon gin-prophesy na, gin-predict na even before that, hundreds of years before. Sa book ni Isaiah, basahan ninyo dira, Isaiah 56, I think. Basahan ninyo na predict diha, na prophesy dira ang pag-abot ni Jesus Christ. And Jesus, si Kristo Jesus, na fulfill na niya damo nga mga prophecies nga gitungod sa iya. Because of His birth, His life, ang iyang pagkatawo, kinabuhi, ministry, kamatayon,
resurrection kag ascension. Na-fulfill na niya na tanan. Amen. Na-prophesy na, kabalo ko mga tuod, mga utod, ang kabuhi sa aton Ginoo, nasulat man, ari na diri. Even ang pagbalik niya, nasulat naman, kag matabo gid na. Hindi gid na. Heaven and earth will pass away in English. Ko lang hindi ko sa ulo sa Ilonggo. But my word, ang pulong, hindi gid mahulog sa duta. Mapaslawan. Matabo gid ya. So kung ikaw gabasa ka sa imong Bible, kung anong nabasa dira, matabo gid ina. Okay. Ikumparar naton ang first coming, ang unang pag-abot, versus ang second coming sa aton Ginoo. Sa ikaduha, unahon kong una, no? First coming niya, Jesus arrived, nagpaubos siya, makumo. Sometimes when I pray, meditate ko, Lord, it's so amazing. Hindi ako maka-imagine sa imo, isa ikaw ka Diyos. At tanan ara sa imo, kompleto ka, perfect ka ara ka sa langit. And yet, you choose. Nagpili ka nga manaog diri, magsulsulod sa sini nga lawas, unod, kag mag-experience siya sa amon gina-experience yan. Nga makasandad ka, matipalo ka, mambaog kukumo, kasakit. Bayaan ka sa imo bana, bayaan ka sa imo kasawa. Kanami, hindi. Kasakit. Boyfriend lagani ka girlfriend. Kasakit. Can you imagine, isa ka Diyos, na naog diri nag-experience, tanan bala niya nga na-experience, anato na-experience yan man sa Ginoo. Wala ta may gin-experience nga, wala niya ma-experience. Ang iban ganit niya nga na-experience, hindi na naton ma-experience yan. Nakagi ka na lansang sa cross? Wala pa, no? Ginlatigo ka? Wala pa man. Oh. Ang aton Ginoo yan nakagi na. So, he arrived in the most humble of circumstances. Sa second coming niya, Jesus will arrive with the armies of heaven at His side. Hindi na siya suffering servant. Conquering King ang pag-abot niya. Kag ang pagbalik sa aton Ginoo is to fulfill ang remaining prophecies. Ang natagna sa iya sa Bible nga mabalik siya as a conquering king. Nagasakay sa kabayo, tanan kita ara sa likod, nagasakay man kita sa kabayo, nagapadulong kita diri. Kanami, no? Imagine mo, ara kita sa panganod, ara ang aton Ginoo, ara man kita tutanan. Wow, what an amazing. Isa gina-imagine ko na, Lord, ara ka na. Imagine niyan nyo bala. Kanami isang experience. Nga ma-experience yan mong Ginoo, tupad sa imo, ara ka mo sa panganod, coming for us. King, conquering, makonquer kita diri sa kalibutan. Prophecy fulfilled. So Jesus prophesied or fulfilled the role, gintuman niya ang iyang natagna sa iya as a suffering servant sa una niya nga pag-abot, first coming, sa Isaiah chapter 53. Basahan nyo na lang pag-abot natin sa balay karon. And Jesus will fulfill the role of Israel's deliverer and king in the world in His second coming. Pag-abot niya sa second coming niya, king na siya, hari na siya, hindi na siya ibutang sa pasungan, hindi na. Para sa aton, welcome gid. Ambal gani, Maranatha. Come, Lord Jesus. Na-welcome ta siya. Pero sa mga wala, nagatuo sa iya, kakululbaan na. Sa Zechariah 12:10 and Revelation 1:7, ga-describe ang second coming. Gina-describe diri sa Zechariah 12:10 and Revelation 1-7. Later on, i-touch natin. See. Jesus will come back in the same way He left. Basahon ko sa Acts 1:11. After Jesus ascended into heaven, nagkayab si Jesus sa langit, no? In the flesh, unod, nagsaka, gid siya. The angels declared to the apostles, may anghel, sa tupad sa mga disipulo, naghambal. Men of Galilee, they said, why do you stand here looking at the sky? Kaya ginatanaw nila si Jesus Christ mo.
Nagkayab, naglupad na siya sa langit, nadula siya sa panganod. The same Jesus who has been taken from you into heaven, ang balsang angel, will come back in the same way you have seen Him go into heaven. So pariho gali ang niya, ang pag-abot niya balik diri sa kalibutan. In all glory, no? Sa Zechariah 14:4 gahambal gani nga it identifies the location of the second coming as the Mount of Olives. Okay? May klaruhon ko ha. Klaro, kuha nyo lang, you just take it in your spirit. There are two events that will happen. What we call the rapture. Kabati na ka mo na nga term. Rapture, kabati na ka mo, mga utod, rapture. Ang rapture is a first event wherein without any expectation, tanan nga iya sang Ginoo madula lang gulpi. For example, gahambal ko di, gulpi lang kita madula, tanan, ngari diri, madula kita, ato na kita sa panganod, upod kay Jesus Christ. Amo ina ang rapture. In the twinkling of an eye, isa kamisok, madula ta diri, ato na ta sa langit. Kanami, no? Amo na ang rapture. Okay? Jesus will come for kung sino ang iya. Amo na ang first event. Kuhaon sa Ginoo ang sinong iya. A second event, ang second coming, the Lord will come in a horse, white horse, to pass judgment sa kalibutan. Lain naman na yung event. Ara kita sa likod diya. Na-rapture kita, ara na kita sa likod. Nakuha nyo? Amo nang duwa ka event ang matabo. Hindi nga dungan. Sige, hindi lang akong mag-elaborate daw na yung natingala na kita, no? Anyway, sige, next. Faithful and true. Ang ikaduha nga pag-abot sa aton Ginoo ara sa Revelation 19, chapter 19, kapitulo 19, verse 11 to 16. Okay? I saw heaven standing open, and there before me was a white horse whose rider is called Faithful. Faithful means matinumanon. Ha? Matutom. Pasensya gid mga utod, gakarambol ang word sa ulo ko. Matutom kag ang true, wala sang kabutig sa iya pangabuhi. With justice he judges and makes war. His eyes are like blazing fire, and on his head are many crowns. When you dissect, ini nga hadingin kuha ko ni sa Revelation, with justice he judges and makes war. Wala na kita na diri. Because we are not committed unto judgment, unto wrath of God. Naluwas ka na mo. Gapati ka na, nga you are saved by grace through faith. So, ang righteousness si Jesus, aran na sa imo. Tanan mo nga sala, ato na sa cross, ginbayaran na sa Ginoo. So, pag abot niya, balik, hindi ka naliwat, ma-judge. Because na-judge na sang cross ang imo sala. Ang kadtuan balik sa Ginoo diri ato lang mga tao nga wala pa nag-confess, naghatag sa ila kabuhi sa Ginoo. Ang wala pa ma-save. So i-connect ko na karon sa mission because we have a role to play, especially with our families, unsaved nga member sa aton pamilya. I'm sure damo kita diri subong nga may mga membro pa kita sa pamilya nga wala pa maluwas. Nga kinanglan pa sang pulong. Manog close na ko. So the Word of God, Jesus is the Word of God. He has a name written on Him that no one knows but Himself. He is dressed in a robe dipped in blood, and His name is the Word of God. Ang pulong sang Diyos amo si Kristo Jesus. Sige. King of kings and Lord of lords. And out of His mouth comes a sharp sword with which to strike down the nations. He will rule them with an iron scepter. He treads the winepress of the fury of the wrath of God Almighty. On his robe and on his thigh he has his name written, King of Kings and Lord of Lords. Hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo. Muna aton Ginoo, ang aton nga Dios.
So ari sa 2 Timothy 2:11-13, I will just leave this to you to meditate. Here is a trustworthy saying. If we died with Him, we will also live with Him. If we endure, we will also reign with Him. If we disown Him, He will also disown us. Hindi ta siya pag-isikwa yun. If we are faithless, He remains faithful. For He cannot disown Himself. Yan. So now, study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed. Mga utod, damo pa sa mga utod naton, even sa iban nga pungsod, nga wala pa maluwas. Ang His Life Ministries may ginpadala sa Thailand sang missionaries. Okay? And they have been there for 5 years already. And damo sila sang naudala sa aton Ginoo. Mga utod sa sininga Sunday, gina-encourage na gid kamo sa pag-support sa ila. Maybe you have extra money, or if not, with prayers, no? Pagpangadi, buligay kita, pangadi sila. Misyonero naton sa Thailand. Iya sang His Life na. Pangadi sila palihog, mga utod. Tagaan sila sang kusog, sang faith, no, pagtuong mamangin babakod, pagit grabe ang ginaagyan nila. Kag kita mismo, mga utod, sa balay naton, mga kaingod naton, kung may ara gani chance or oportunidad nga makahambal ka sang pulong sang Dios, hindi magduha-duha, hindi maghuya-huya. Ihambal. Kung ano ang imo ginapatihan, ihambal. Okay. Hindi mag-fear, maghadlok nga i-reject ka. Ang importante nga na-release nimo, na buyan nimo, ang tinaga nga dapat mabatian nila ang pulong sa Diyos. Nakuha ninyo? Amen. Okay, with that, I bid you, God is good all the time. He never changes. He is the same yesterday, today, and forever. Magduko kita ka magpiyong. Amay sa langit, salamat Ginoo. Salamat sang imo pulong, Lord. Nga naghatag sa amon kabuhi. Naghatag sa amon sang kabakod sa pagpadayon sa sininga kinabuhi. In spite of ginaagyan namon subong. Lord God, ginahulat namon ang imo pagbalik liwat. Maranatha. Come, Lord Jesus. Ginapaabot namon ang imo nga pagbalik sa paghatag sang kabuhi, sa pagkuha sa amon para sa kinabuhing dayon. Lord, gina-offer namon ini tanan sa imong ngalan. In Jesus' name we pray. Amen, amen, and amen. Palakpakan tang Ginoo. Sa siningation, it's time for giving. And this is how we endure. 5 years ago, His Life Ministries sent us here in Thailand. And this is how we endure. Hello, my name is Wilma and I'm one of the missionaries sent by His Life Ministries here in Thailand last 2016. We are now on our 5th year here in this nation, and how did we endure the past 5 years was because of joy that God has placed in our hearts. In Hebrews chapter 12 verse 3, it says there that Jesus endured the cross because of the joy that was set before Him. I believe that it was the same joy that God has placed before us even before we came here. To have that joy, we have to find it in every kind of situation. We don't need to have a perfect moment in order to have joy. Instead, joy is found in the truth of God's Word. As of this moment, Thailand is on a lockdown again for almost 2 months already. And this also means that we cannot do our physical ministries such as campus invasions and Sunday hangouts. If I will just focus on these things that we cannot do,
I will just end up frustrated. However, despite of these challenges, I still manage to find joy because I believe that God is still sovereign. And God's truth gives me hope that in every season I am experiencing, not just in good times, but also in desperate times, I can still minister to people. I thank God for technology that we can video call our Thai disciples and as well have our online Sunday hangouts. You see, it's in the midst of struggles where joy and endurance are being truly tested. Hi, Dave here. Learning how to wait upon the Lord has brought a deeper meaning ever since this pandemic. Before accepting the call to go, I've heard stories upon stories of missionaries from different parts of the world patiently waiting for the move of God when unprecedented things happen. Little did I know that one day I would personally experience what it means to wait upon the Lord in the midst of unprecedented happenings. Early this year, I've lost my job as a teacher. Having a job in the mission field is very important because it is a missionary's means to finance the ministry and properly stay in the country. This is what we call tent making. Though it is tough because we are currently hindered to do campus ministry, open church gatherings, it is nothing compared to what the Lord has in store. Having an eternal mindset is like seeing in the lens of God. We can see God's view of things and how it would plan out in the future. Through this, we have hope. This situation that the entire world is experiencing shall pass, and we shall have brighter days ahead. Although I don't currently have a job, I learned how to wait upon the Lord and believe that His ways are eternal. John Bevere said in his book, Driven by Eternity, what you do in this lifetime will impact how you're going to live in eternity. Everyone, let's learn to endure as we wait upon the Lord with an eternal mindset. Hello, my name is Denise and I endure through being persistent. Yes, endurance and persistence. The difference between these two terms is that endurance means enduring a prolonged situation, while persevering means steadfastly refusing to give up. Generally, finding joy is not easy. It is a battle we face every day here in Thailand. However, for me as a missionary, finding joy means we must endure and be persistent to find it through God day after day after day, no matter where we are and what we do. There are even days when we must choose and find joy in our circumstances because it is a daily choice only we can choose. I am reminded with the parable of the persistent widow. She kept on asking every day, and because of her persistence, she received what she was asking for. So, same with me. When things goes terrible and needs enduring, I persisted by asking more, praying more, and surrendered to God more and more. The pandemic has brought us great change and impact in many ways over the past year. We have struggled with the challenge of surviving so that we can adapt to the new norms and do our missions here. Beyond that, we continue to exist and persevere in pursuing the call we have been given, and that is to find small moments of joy within the team and discipling our disciples amidst challenges. Hi, I'm Michelle, and this is how I endure. 5 years ago, I met a missionary here in Thailand. I asked her if what is the hardest moment that she faced throughout her stay. And that's when her sister died while she's in the mission field. Thinking about it, I can't imagine how did she endure. 2 weeks ago, I lost my father while I'm here in the mission field. I wasn't able to go home immediately. I wasn't able to say the words that I should have told him. The weight of losing a father is more than I can bear. I lost a big part of me that tested my calling. I asked God to help me comprehend everything. I doubted my calling as a missionary. I felt the guilt, deep sorrow, and unending grief every day. I endured by giving up everything and doing it on my own. I allowed God to speak to me. In Colossians 1:11, it says, "Strengthen with all might according to His glorious power unto all patience and long-suffering with joyfulness." God promised us the great power of grace to develop in us the essential and critical part of our character.
which is patience. Being patient is an antidote for me as I face this trial. When we say biblical patience, it means it does not surrender to circumstance or succumb to trial easily. It is the ability to stay under pressure. Biblical patience is looking with hope instead of discouragement. It can be tough, but it will be worth it. I endure by embracing that God made everything beautiful in His time. When everything happened under God's will, then it is beautiful. Even the death of my father is beautiful in His sight. On my own, I will give up this calling. On my own, I will develop a bitterness in my heart. But because God is good, I can endure. Though following Him is costly, Jesus will always be worth it. I'll praise you, even when my time on earth is done. Louder than I'll sing your praise. Salamat kita sa Ginoo because we are a part. Part kita sa harvest nila. No, kung nag-harvest sila dito sa mga unbelievers nga nag-Christian na, we are part of them through our giving. So this time, as we give to the Lord, basahon ko lang ang Proverbs 3 verse 9 to 10. So hambalyadi, in verse 9, padunggi ang Ginoo sa imo mga pagkabutang. Pareho halimbawa sa paghalad sa iya sang una nga party sang tanan mo nga patubas. In verse 10, kung himuon mo ini, magasulubra ang mga patubas sa imo nga mga budiga kag sa mga ubas sa imo mga suludlan. Amen. So let us pray. Lord, salamat gid kay gingaan mo kami oportunidad sa paghatag Ginoo Lord God dira sa imo through our tithes and offering, O God. Lord, salamat gid sang trabaho, sang strength nga imo gin-sustains, O God, sa amon nga naka-endure kami, O God. In the midst of pandemic, you are a God nga matutom Ginoo God sa imo, kag wala mo kami, Lord, gimpabayan, Lord God. Ikaw, Lord, nag-provide sa amon, Ginoo, Lord, sang kwarta para makahatag kami, Ginoo, Lord God, sa amon tithes and offering. Gani, Ginoo God, sini nga aga, Lord, it is our joy, Father God, to go pagbalik namon, Ginoo, sa imo ang among Ginoo nga tithes and offering, O God. And Lord, gai kami, Ginoo God, sing kalipay as we give today, O God, because ini tanan, Ginoo, halin man tanan, Ginoo God, sa imo. And Father, thank you for everything that you have done, Lord, upon our life. Thank you, God, for a new day every day, Lord, nga imo gi-sustain, Ginoo God, sa amon. And Father, we give you praise and we give you glory, O God. In the mighty name of our Lord Jesus Christ, we pray. Amen. So, as we give today, we have a white envelope. May white kita, kag may brown. Ang white, amo na siyang aton nga regular giving. Kag ang brown envelope is for our second giving for our mission. So, let us stand. Kag magatindog kita, kag as we give to the Lord. This is our boxes, magatindog lang kita. Diyos natin, ang Diyos natin naligon, ang Diyos kaupod naton, hindi magapadayon, ang Diyos naton natuto, ang Diyos naton naligon, ang Diyos kaupod naton, hindi Hallelujah. Are you blessed? Amen. Sige, tindog ta kag mag-receive sang blessing sang Ginoo. Pwede ta ibayaw ang kamot naton. Amay sa langit, ginadayaw ka gid namon. Ginasamba ka gid namon, Lord. Gina-lift up namon ang imong ngalan sa pinakamataas gid nga part sa amon kabuhi, sa amon tagipusoon. Ginoo, salamat, salamat, salamat sa mga tanan nga mga bugay nga ginhatag nimo sa amon kabuhi ang asta subong.
initanan hindi matabo kung wala ikaw. And Lord, sa mga palaabuton pa Ginoo, gina-offer namo ni tanan sa imo. Kabalogid kami nga ara ka sa amon kabuhi, Lord, kag hindi mo gid kami pagbayaan, hindi mo gid kami pagisikway, kag hindi mo gid kami pagpabayaan. Salamat Ginoo, Lord. In Jesus' name. The Lord bless you, the Lord keep you. The Lord make His face to shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift up His countenance towards you and pour upon your life His shalom peace in Jesus Christ. And all your people will say, Amen, amen, amen. Let's give the Lord a wonderful cup offering. Good morning, good morning, good morning, church. Hallelujah. Na-bless pala ka mo. Amen. Hallelujah. See you next Sunday. Salamat kita sa pagkarit. Magpadayon kita sa pagpangabuhing opo ng Diyos. Hallelujah. Ang Diyos naton matuton, ang Diyos naton malikon, ang Diyos kaupod naton, ini magapadayon. Ang Diyos naton matuton, ang Diyos naton malikon, ang Diyos kaupod naton, ini magapadayon.